the rear elevation, amo ang aton nga backside view ang balay as defined ang elevation gapakita permitted sang aton nga exterior part o kon view nga makita sang tao kung observe sa mga tao sa palibot kung ano itsura sang balay mo. In this case, plaster naman naton kung paano mag-project sang imong back view or rear elevation. So this is an example. Ang front mo, kung sa balay mo, ang front dito ka plaster sa likod, balibalis ka doon mo naman imong floor plan. Ang front view dito na sa ibabaw nagatubang. Ang back view sa likod amo naman ang diri nagatubang sa idalom. So now i-project mo halin sa atop, wala alabot ang gutter hasta ang mga harigi, mga opening sa pintana. Kag kung may pirtahan ka, amo man project mo man. So ang close-up view amo initanan na project naton. So these are the lines. Ang blue amo ang projection sang roof. Ang naka-orange amo ang projection sang aton walls kag amo man ang ginagamit naton para sa mga bintana. So as you notice, this is the rear elevation. This is the complete view na makita naton with complete features. And the black and white form na amo ini ang mas mapos itindihon nga amo ini itsura sang aton ginadrawing in pencil. So ito dapat may specifications, may reference lines, may dimensioning system, and then the title and the scale. Take note, you have to label also your window and door, or the windows and the doors.